Oh, good news! Negatibong RT-PCR test para makasulod sa isla sa Boracay posible kakaso na. Pila ka mga turista gin kalipay ang iningaliho. Yaring balita gintutukan ni John Sala. #travel goals ang masami post ni Luis Ann sa iya social media account antes ang pandemya. Apang bangod sa mga travel restrictions kag protocol sa mga nagkalain-lain nga tourist destination sa pungsod na limitahan ang travel sini. Ilabi na kay magasto o magpa-RT-PCR test. Gani isa ini sa mga nalipay sang mabatian nga posible kakaso na ang negative RT-PCR test results bilang requirement sa pagsulod sa isla sa Boracay. Maganda talaga siyang balita sa mga turistang pupuntang Boracay kasi hindi na sila gagastos sa RT-PCR test. And hindi na sila mag-aabala sa mga requirements. And at the same time, may encourage pa yung mga tourists and Filipinos na magpabakuna for safe travels while following safety protocols. Sa pinakauling nga datos ng Department of Tourism sa October 24, yara na sa 91.9% o kung 11,668 ka mga tourism workers kag 62.78% o kung 15,350 sa eligible population ang nabakunahan na sa isla sa Boracay. Kung malabot ang target nga 100% sa mga tourism workers sa isla ang mabakunahan na, plano sang DOT upod ang municipal kag provincial government nga kakso ng requirement nga negatibo nga RT-PCR test. Apang sunod sa Municipal Tourism Office, mentras wala pa sang pinal nga desisyon, magapabilin sa gihapon ang ginapatuman nga protocols. Inistoryahan palang first ang AITF, no, especially within here in the province of Aklan. Pero as of now, sir, wala pang kita ang legal basis, no, or adoption from the governor's office for an executive order. So, but as of now, still gihapon, sir, that we are requiring our tourists ng negative RT-PCR. Sa datos ang Malay Municipal Tourism Office halin October 1 to 24 yara sa 21,157 ang tourist arrivals. Pananglit nga makakas ng RT-PCR test requirement, dakong mabulig sini sa turismo kag ekonomiya sang probinsya. Kapaluman kita nga sa ato ng municipality diri and nearby sounds man na dependent kita sa tourism industry. So, dako manigid nga bulig no nga once na elect na ang hindi na requirements ang negative RT-PCR, for sure dalagsagin na ato na bisita. Ang ato nang siguro nga preparation diri, so we have to in place ang ato health and safety protocols. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.